balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, /6, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kitasang panahon sa aton nga linya, Sir Gan ni Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. May gabi Aksyon Rhino sa aton mga listeners hari lakat sang aton timpo sini nga gabi. Lunes kita karon September 21 tuig 2020. Ang bagyo nga si Marcy may klasifikasyon na ini siyang tropical storm. Dolphin ang iyang international name kag nagwa na ini siya sa aton par, no? O kung nagaantad siya sa distansya kapin sa 1,420 kilometros ang kalayoon sa nasidlangan naaminhan ukon east-northeast dito sa pinakapunta sa naaminhan sang Luzon. Kagari niya siya sa coordinates natin sa 25.3 degrees north. Lampuwas na siya sa aton nga PER kag 134.8 degrees east longitude. May persa ini siya nga ginadala nga kabaskugon nga hangin kapin sa 75 kilometro por hora. Nagamadlos ini siya. Mas sobra sa 90 kilometro por hora kag nagagiho ini sa padulong sa direksyon naaminhan na sidlangan puntarian naman ang southern Japan o kung Okinawa da sulod sang 10 kilometro por hora. So why na ni siya epekto sa aton action right. Ari na lang ang low pressure area active naman ni siya. Ari na siya sa bisinidad sang Katarman, Northern Samar. Kagari siya sa 12.6 degrees north, 124.8 degrees east. Ara nung dahil siya sa piyak naton, no? Pagkatapos ng mga piyak kay Cebu, Bohol, Leyte, Samar, ara na siya sa Samar. Dadulapit-lapit naman. Ang Kabisayan ng Albay, Sorsogon, Masbate, Romblon, kag Palawan. Nasakop sang magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob tuga ini sang extended elongation nga low atmospheric area sang low pressure area nga sa Burungan, Samar, while ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang atong tungsod may pag-uumbuom niya ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan pag-updan ini sumay na ligwin nga mga pagulan halin sa localized thunderstorms. Mapatyagan man sa kapungsuran karon ang mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sa hangin magahalin sa namin na nasidlan kadto namin na nakatungdan o kon northeast to northwest ang maga-impluwensya sa bugos ang Luzon nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag may-ari man nga mahinay lamang nga huyop sang hangin magahalin naman niya
na amin na nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan o kung northwest to southwest ang mabatyagan naton diri sa kabugusan sa Kabisayan kag subong man sa Mindanao nga may makanay nga kadagatan. Naog kita diri sa aton local nga forecast particularmente sa aton probinsya. Nasakop kita sa magadumon nga kalangitan nga may lapta-lapta manini nga pagtupa sang ulan kag pagpanago baton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Ang mahinay nga huyop sang hangin halin sa namin na nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan northwest to southwest mag-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros kag ang kondisyon sang aton kadagatan sa makanay lamang ang aton baybayon ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 7:16 nga gabi magahunas 0.3 metro ang kanabawon ang tao balaunay media karon sa kagaon sa takos ng 1.7 metro ang kadalumon. Kag alas 5:40 naman sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw magabot laki ni siya alas 5:33 sa aga. Sa ari kita sa 25 hasta 31 degrees Celsius o 87 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Kabukusan sa aton lakat ng Chimpo Action Ray. May kay tulutawhay maganda. Mapang gani Sir Gan, no? May haboy pa ni sa karon ng mga ulan pero hindi nagitman tanto. I see. Sige. Sir Gan, salamat, Ged. May gabi. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Matulutawhay palibot na maka-aksyon na pero tiyan mo na no? Ang aton si makoturan nga puyo iya sa gad sang baybay sa dalam sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang gida 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 7:11 na. This time before kita formally mag-umpisa sa aton nga pagpangalagad ang aton nga pagpangmoyo gid sa mahal nga Ginoo. Ubayan kita sa aton sining programa kag kabay pa nga kita tanan luwason sining COVID-19 mga kaaksyon ang tanan nga mga nag-positive ang tanan nga mga ara sa ospital subong asymptomatic man na ining mga utod naton luwason kag dulaon sa ila sining lawas ining virus kag naman nga sa isang balatian na mga kaaksyon. Kag of course ining ang aton sining nga mga frontliners no ipaiway kita sa sining nga kagaw kag bisan ano pa nga sa isang balatian o Lord ikaw nang bahala sa amon tanan-tanan. La 7:12 Action Radio Philippine Standard Time sa aton sining nga pagpangalagad and anyway subong nga adlaw Lunes kita Setyembre 21, 2020 na. Sa balita, una sa aksyon. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa Aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man makabasa pa. Sa may mga Twitter account dry follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa aton sining nga mga viewers bisita lang kamo dira sa comment section. Ibutang ang inyo nga mga mensahe kay hatagan tagina karon sa hustisya mga kaaksyon. Aksyon Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Onboy na Tob las 9 ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalinagumbang nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Pwerte sa pagkadako ining ginaligar Shabu makaksyon na dakpan didto sa syudad sang San Carlos sa din sining nga hapon mga 13.9 million pesos ini masobra 2 ka kilo sa ginapatihan Shabu. Aksyon Firing Line. Ano ba lang koneksyon niya sini sa nadakpan man to nga lapit man 40 milyones sa area sang Cebu kag sa area man sang Dumaguete or Oriental Negros
sa nagliligad lang nga mga inadlaw. Action firing line. Pwerte ko nagadata si COVID-19, nagadata man ang syabo sa palibot ba? Action firing line. Unahon tani karon nga tagaan aton sang pagtamod samtang ang iban nga balita mga kaaksyon ang ang Philippine Army dito sa Oriental Negros nakadakop sila sang more or less mga napulo tanan ka ginatudlo or ginakabig ini nga mga miyembro sang New People's Army o kon NPA. Action firing line. Madamo sang armas nga nakuha sa puder sining mga NPA suno iya kay Colonel Inocencio Pasaporte ang pinuno iya sang 303rd Infantry Brigade diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. May mga lamaharon pa pagkatapos may ara pa ang atong leader nga ginatudlo nila nga front secretary sang Central Negros 1 sang NPA, isa ka babayi mga kaaksyon kag ini daw taga Victorias pa suno kay Pasaporte. Action firing line. Sa iban nga balita diri sa lokal ang aton sini nga mga driver Action Oliver sa syudad sa Bacolod bangod sang gina-eksperyensya nila subong nga kagutom sa idalom sang Modified Enhanced Community Quarantine. Ginpakamaayo nila nga pakilimos diri sa Araneta sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. May mga placard sila nga nagapakilimos ini sila bangod wala nagin sila sang kalanon. Aminado sila nga may ayuda ang syudad nga gin-provide sa mga driver nga ini pero ti amuna pila malantok ang iban ay panaposlan kay suno sa ila baho. Action firing line. Expired pa ang iban mga kaaksyon. May nagtawag gilayon diri sa Action Radio kag maghatag sang bulig sining mga driver mga kaaksyon kung sino ka man salamat gid no sa imo nga pagtawag diri nakaistorya amo si Action and Defensor. Kung amo to kadako nga kantidad ang ibulig nyo sa inyo nga grupo dati maayo gid dako gid nga bulig sa mga utod naton nga mga driver mga kaaksyon. Action firing line. Sa iban nga balita sa aton sini nga pagpangalagad sumo nga gabi maliton kita diri man gihapon sa syudad sa Bacolod. I-check naton karon ang mga panibag-o nga balita sa Bacolod mga kaaksyon diri kumusta na bala ang COVID-19. Kahapon daw sobra gyapon isa ka gatos ang positibo. I don't know today kung ano naman ang panibag-o nga datos nga mabatunan naton sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kaya riho ang Bacolod ginanegosya ang apat ka mga retreat house para himuon nga isolation facility. Isa ka hotel sa Bacolod ginpahamtangan sa mga COVID positive mga kaaksyon. Action firing line. Barangay Hall sang Barangay 35 temporaryo nga isira sang 5 ka adlaw umpisa subong nga adlaw basi ma-disinfect ini sila no. Mayo man nga ideya, may ara gani isang grupo nga cops diri sa Bacolod ang obra nila pang disinfect iya sa mga police stations kag subong man mga kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Samtang balita sa probinsya San Jose, si Palay wala sang gin-implementar nga lockdown suno pa sa kapitan. Amo na ning resulta sang madamo nga mga media sa social media nag-create sang kiyos sang publiko. Ito yung resulta mo niho. Action firing line. I-check taman karon sa patrol kung may time karon sa gabi kumustahon ta mga utod ta nga mga bantay sang pasyente sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kumusta na ni sila ara subong gihapon sa gwaho nagatiner. Kay tigin papagwa ini sila ni Dr. Julius Drilon paagi iya sa isa ka memo na isa ka mando sa diin nga ang tinutoyo sina diri nga malikaw sa pagduging o pagdamo ang sa COVID-19 ang nasambit iya nga hospital. So ang pasyente sa sulod sang hospital wala to bantay. Do pila na ni kagabi nga direla ni sila nagapulongkoon ka nagaligid sa kilidalan sa syudad sa Bacolod makaaksyon partikularmente na sa atubang sang Regional Hospital. May lang kay ara dira si Barangay Kapitan Maninay Madilid Diaso kay nagasuporta iya sang pagkaon. Nagpadalaman sang Kanope Action Oliver si former Councilor Attorney Cesar Distrito Upod sa iya sining Iloy nga konsihal man karon diri sa Bacolod
nga amo si Councilor Simple Distrito. Action firing line. Pero ang ini nga mga bulig, thank you so much gid kay may nagabulig sa ila, sang ila sini pahamtangan sa gwa. Ini nga bulig bisan ano para nga bulig Action Oliver, hindi ini makabulong sa ila kaakig kag kasakit sa dughan nga wala kato iya nagatupad sa imo sini pasyente sa sulod sang hospital. Action firing line. May na-interview naman kay Nasa Action Alvin Graba sang udto, bausus ko Ginoo. Gintawagan na lang si Action Oliver, bata ya patay na. Taga Kapitan Ramon Silay, no? Kapitan Ramon Silay, i-cremate tong bata ya kay suspected iya nga COVID. Pagkatapos, way pa sang result. Tisuno sa iya, sa i-cremate nyo lang na kung may result na. Hindi lang anay pag i-cremate while nga waiting kita sa result. Di may punto man ng Iloy, siyempre Iloy na. Action firing line. So amo ng sistema subong dira sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Hindi taman mag-question ang ining protocol kay ti ang pananaw dito ni Dr. Julius Drilon, amo ang safety man mo sang tanan-tanan. Amo man ang safety sang tanan-tanan bla. Safety sang bantay sa pasyente, safety man sang pasyente. Oo, kay ti base nagaginutok kin man sila sa to sulod mismo ano. Pero pinakanami guro naton di gamay nga suggestion, hindi man ta doktor, hindi man ta may man ta ideya. Observe ng tagyapon yung sa proper protocol sa protocol sa sulod sa ospital. Action firing line. Kung kinahanglan noon nga maglinagka sa ti pala kaon proper hygiene nila, paninlo sila, i-educate na sila guro Action Oliver no. Kasulod sa hospital. Hindi kay pagwaon tagita mo nga sitwasyon pero ti sige lang ano mo na kay ara nagin man lang na pangamuyo kita ngang ila sini pasyente sa sulod mangin okay gid lang. Action firing line. Kete amo to bala sa nagligan interview naton doktor gikan sa Region 6. Suno sa doktor sa Kabaloka ang protocol sa hospital sa Pilipinas. Wala gid man ya dapat bantay ang pasyente mo, no? Kay ginakuan mo na lang na, ginabilin mo na lang na ang pasyente mo sa mga nurses kag kung sino pa da nga mga personnel sa hospital. Sila na nang mag-aamumada. Action firing line. Kaya mo na, galing kay diri sa Pilipinas since before, daw ginabantayan giman niya sang pasyente. Kay tiway man taya kapasidad nga damo tayo nurses, damo tayo mga tindant na nga mo na mag-amuma sa ila. Hindi taguro pag ikumpara ang Pilipinas sa iban nga pungsod guro, no? Nga sila to yung nagasululubrang kwarta nila. Action firing line. Pagkatapos, base may ara pa to sila sang CCTV, Action Oliver, kada kwarto, kada ward, may CCTV to yang bisan ang bantay sa pasyente, ara lang sa gwa, pwede siya makamonitor ng pasyente, ya goods lang to sa sulod. Action firing line. Diri sa aton, di wala. Anyway, sige, kaya amo na gid man ang sitwasyon, may mga protocol nga dapat sundon, ang pagpangamuyo na lang gid aton di, kag ang pangabay sa mga opisyales sa hospital kag mga nurses dira tindanto etc. sino man dasla ngati palanggaon Manila ila pasyente kag makagwa mga kaksyon. Action firing Nga buhi kabalokang pinaka goal sang Dr. Action Oliver kag sa mga nurses nga ang pasyente nila makapauli sa puloy-an nga gamurarat ang mata, meaning buhi. Action firing line. Why man tagahambal nga kung mapatay na siya failure, no? Kay kabalokang ang kabuhi sang tao may katapusan gid man mo. Pero kung matatapan sang maayo kag inang nakapauli gid nga sulhay bati kanami gid kung napatay gid man siya bisan ano pa nangatatap sa aton sini mga attending physicians panahon niya naging taway man tayo basol sila normal gid ina na. Action firing line. La City 22. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, malagaw ko kadali lang aksyonan sa national, maupod ka, malagaw-lagaw tato. Ay, international, pagali kay kaina may basketball kita nga LA Lakers, mga kaksyon. Game 2 sa Western Finals, mga kaksyon enkwentro nila Nuggets, no? So, grabe yung hampang. Imagine mo ha, ang score sa pinaka-last nga daw 5 seconds, ang score is 103 102, dalagi lang. 103, 102. Correct ko? 102 ang Lakers, 103 ang Nuggets. Meaning, ang Nuggets, ara na gid sa isang kadalagan, Action Oliver. 5 point something seconds lang nabilin mo. Sus na, ano man natabo, imo yung
maro gini ang mga play. Tara sila nga mga players maro da pero nalutsan gid sila ni Davis ano? Anthony Davis. Kundi nag-inbound ng bola kay bola sang Lakers sa pinaka last nga seconds. Didto ginpasa kay Davis ang bola nagsalang kun iyang tagbantay sa iya. Ginhaboy tres action Oliver. Pagtabo sang bola sa ring. Amo man na pag-zero sang buzzer block. Tiyaw na mo kay na-release mo na. Counted ya 3-point sectionan ang score 103-105. Action firing line. Amo nang bal nila nga kwarta na nangin bato pa. Action firing line. Pero damo to daog kay nag +5 sila mo no sa part iya sang Nuggets. So tiyan mo na ang score subong sa series mga kaaksyon 2-0. 2 na ang Lakers kag 0 pa ang Nuggets. May kasarang ang Nuggets galing kay tiyan mo na bisan ano nga kwan gaginawan og daog na gito sila. Galing giti perdig yapon. Firing line. Buwas ang bantayan mga kaaksyon ang hampang naman sa Game 4 sang Boston Celtics. Ang enkwentro niya diri Miami Heat sa Eastern Finals na naman. Ang score sa series dito is 2-1. 2 ang Miami, 1 ang Boston. Tilang taon tayo buwas ang Game 4, no? Pagkatapos mga kaaksyon, ang Miami Heat amo ning dirigid sumikat todo si Kwanzo na mo, si LeBron James. Siya man ang nakapa-champion for how many times? Sining Miami Heat si subong doga ginapanan-awan ko nga maengkwentruhan na isla sa finals so. Action firing line. Pero maybe siguro lain naman mga players. Damo na update naton sa NBA. Kada gabi to matapos ning finals ang NBA bantay ka mo kay ulo update ta kamo dire bisan ginagmay gid lamang. Action firing line. Sige, ang pila ka mga balita sa national mga kaaksyon ti subong adlaw, may mga naga-celebrate kita inang pagdumdum rather sang ika-48 yang pagdeklara sang martial law. Ang proclamation number nga 1081 ni Anay President Ferdinand Marcos mga kaaksyon last September 21, 1972. 48 years nang nakaligan nga ding deklara nga martial law. Sa diin mga kaaksyon ang justification diri ni Marcos. Ang justification diri ni Marcos amo iya ang lawlessness na ang threat sang ginatawag iya communist insurgency. Proclamation sandiin gin-curtailed tanan-tanan nga mga ginatawag nga press freedom. Gin-control, ginpatay na ang press freedom during the time ang iban nga mga civil liberties gindula na pag-close down sang Congress, courts, kag mga media establishments. Nagkipot ni tanan-tanan during that time mga kaaksyon sang martial law nga gindeklara ni former President Ferdinand Marcos. And during that time tinadlok siya bangod nga ti daw may ara sang pamahog na gidman nga ti i-take over sang communist mga kaaksyon gingamit niya ang kusog militar. So, aside sa mga media establishments o entities mga kaaksyon, ginabisuhan man diri nga pangdakpon ang tanan nga mga oposisyon nga mga leaders, ang mga militant activist nga mga grupo nga mag-rally sa tunga sandalan ka magpakita sang oposisyon sa iya sinipang gobyerno. So during that time, ti kompistoryahon ta mga historian naton pero ti iya kapait sa nadangtan nila. Pero kung may naghambal man, nga kung hindi ka lang against the government action-an, wala man may magdakop ka magkastigo sa imo. Amo na ang martial law during the time. In fact, subong nag-martial law man Mindanao last 2018. Kung di ka magsala daw May 2020, 2018, nagdeklara sang martial law si Presidente Rodrigo Duterte nga ginkumpara sang tanan-tanan ang martial law before kag subong. Pero kung lang taon mo, layo ang diferensya. Kaysa una to may mga paglugos sa mga kababainhan, ilabi na gid kon daw type gid sang tropa sang gobyerno ang babaye at disgrasya ka gid. Ti grabeng panago ay sa una si dalom sang kuweba, kundi din na lang kung din ka pwede makapanago. Pero may nagahambal man nga basta way ka lang gahimo kalakasan, wala sang may matandog sa imo before. I don't know. Anyways, pasalamat kita nga ti arita subong sa demokrasya. Ang aton sa sitwasyon, may ara giman gamay kung kaysa nga daw kaladlokan pero ti amo na suliton ta ang ginapa inang mga gakatabo subong nga ginapasibangdan mga
mga political killings, so kuno pa nga mga killings na nga ginapasabada ng gobyerno, may mabasa taman nga ini sila may ara sang hindi maayo nga background sang ila sini nga personalidad. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Aring ginbantayan sang tanan kaginaho ang ginaligar dutayan maniyo ko na dayon ni kung hindi ni dramatize lang o kung hindi ni drama ang kuntani ko dita nga matabo diraya sa 18 Kongreso kay subong adlaw tani ideklara ang pagbakante sang posisyon ni House Speaker Alan Peter Cayetano mga kaksyon. Matapos nagwa ang mga reports nga ti makontra ang pila ka mga kongresista. Ti kay na 299 ka mga kongresista nagtambong sa regular nga sesyon via sa video conference mga kaksyon. Kag nagtindog didto nga amo ang presiding officer, amo si Deputy Speaker Ranillo Abo na nagtapos las 3:18 sining hapon. Ang pinaka-point diri ang ginumon-gumon dira sa Kongreso sa pagbinangigay nila sa bahinay sang budget sang pungsod Pilipinas para sa 2021. Ginako Action Oliver ni presidential son and now Congressman Paulo Duterte nga nagpadalagin man siya sang mensahe sa taga Mindanao nga kongresista kag Visayas nga may ara sa sang aligot-got sa Kongres subong bangod sa binangigay nila sa 2021 budget. Siya gimanaghambalang muno siya kay bakante be amo sinimo ni muna amo nang sitwasyon. Pero ang iya man ang kuno punto nga dapat nga tadlungon ang mga binangigay dira kon tungaay sang pundo sang gobyerno sa mga kongresista ang paghahabalan. Ilabi na gid nga ginaawayan dire ang mga proyekto para iya sa infra. Action Firing Line. Lantawon tani kay daw nagaginumon sa subong sa Congress nga kanamit gid sang bahinay sining kwarta no. La 7:31. Action Brian Warden, Action Firing Line. Anyways, palokal ko danay dire kay si COVID-19 polo paiway ta anay no para maka-relax man kita bala sa COVID-19. Actually, may mga doctors, pabuwasan ko na no? May mga doctors nga nag-ayo kontani, hindi lang kay diri sa Bacolod kag Negros, kundi around the Philippines, nga kon pwede ipabalik-balik sa normal ang sitwasyon sang pungsod Pilipinas. Sa sinimantiniyon kay tumbalay na ang aton siri nga ekonomiya sang Pilipinas mga kaksyon. May mga doktor nagahambal nga may pwede nga bulong sa COVID-19 mo. May pwede nga bulong sa COVID-19. Pero pabasan ko na no? Kay subong gusto ko explicar ini with the doctor mismo nga amo iya ang maka-plastar gid sila kung anong sitwasyon. Anong sitwasyon sining COVID-19. No? Klarohon tani boss kag pamati antani sila kung ano gid balang kaundan sila. Action Firing Line. Diri ko na sa local maka-action pa explicar ko lang gamay with Action Stephen Prisquito ari alarming manimo. Kiti ari dito sa pandemya subong pagkatapos nagadata manggaligyapon ining si COVID-19. Action Firing Line. Dito sa syudad sa San Carlos kay na mga alas 12 baud mga 2 ka kilo sang napatihan siya bo ang nadali gido sa mga otoridad sa buy bust operation. You know what kung pila ang balor 13.9 million pesos to be exact 13,940,000 mga kaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sa aton nga linya, we have Action Stephen Prisquito. Action Stephen, good evening. Action Yes, Stephen. Action Brian. Aha. Say kami Yes, Action Action Stephen, Brian, no? sang natabo na nga by bust operation. Yes, so may gabi sa aton na sukitag palamati sa karon Action Brian kagina. Mga rapid kidalas tres sa po nining ipatigayon nga drug by bust operation sa aton katapos ang PDEA o Philippine Drug Enforcement Agency NOCPO Region 6 upod man sa aton San Carlos sa PNP Drug Enforcement Unit sa pagpanguna man ni Police Major Mark Angelo Ongko aton YC San Carlos PNP na tigayon nining drug by bust sa may St. Vincent Subdivision Action Brian Barangay 1 no San Carlos City Negros Occidental.
kag natigayon ini nadakpan sa atong katapos sang PDEA kag San Carlos PNP ining si Emmanuel Siabok Patrolya. Dati na ini Action Bayan no nga nadakpan man sa kaso nga illegal drugs kag ang iya upod si William Alioner alias Bibi ang nakapalagyo Action Bayan no. Sang nakamalay ini si William nga mga PDEA agents na kag San Carlos PNP ang ilang mga katransaksyon sa isa ka buy bust operation. So, gilayon, ini subject na si Siabok Action Brian, nakuhaan ini sa iya posisyon sa isa ka black na backpack. Ang duwagid ka tea bags, no, nga may unod ini, Chinese ka tea bags sa Action Brian, no? Makita man nimo dira sa aton nga picture. So, nga nagaunod ini sa kapin na more or less 2 kilos nga illegal nga suspected nga shabu. Kag amoy na nga may market value siya nga maabot ini sa 13.9 more or less no ang market value sini nga illegal nga o suspected nga shabu nga nakuha sa posisyon sa sini suspetsado Action Bayan. In fact ini si tubig sa Action Bayan ini si Emmanuel Siabok taga Burgos Parola ini siya barangay 6 ang iya sini residente diri siya gapuyo and then may asawa ini siya kag mga anak no. So sa iyang pagdakop natin sa una sa iya upod sa PDEA man katapo man sa PDEA sa gihapon nag-plea bargain ini siya sa aton Husgato Action Bayan no. So since nga pagwa niya sini so amo ini gihapon ang iya aktibidad na nagpadayon sa sining mga helikopter tungod sa wala man sang trabaho. So probably halos sa tanan Action Bayan so far ang mga nagkaradakpan kag nag-plea bargain sa Tunusgado, halos mostly nagabalik sa ila dati nga gawi gyapon Action Bayan. Pag yun siya, before so pa ini si Siabok Action Bayan, ginagmay lang ini iya nga pagbaligya. Okay. Para sa karon nakibot kita karon Action Bayan nga amo nagali ini karon kadalag ko nga kinilo na siyang shabu. So meaning magambal kita nga naka plea bargaining ini siya. Do pirmi naman nakaagi dako dok pila naging naman siya na priso-priso the same ining case Action Stephen ano? Yes. So siguro na Action Bayan no so far sa mga past 3 o'clock na kagina ginbiyahe din sa aton katapos sa PDEA sa Bacolod for drug testing ining suspect ining subject na si Emmanuel Siabok and then so far nagpahayag man sa amon sa aton diri sa isa ka gamay nga interview si Police Major Mark Hong Kong ini sila dugay naman no nga ginaman sa aton kapulisan aktibidad sa sining suspetsado and so far diri lang gid natigayon karon nga madakpan kag ini nga pag dakop sa sining suspetsado may connected ini so far no kuno sa atong 7 kilos nga dito sa Cebu, no? So kay ang packaging, ang style sa packaging is the same thing. Action Stephen. Sige. Thank you so much gano sa imong information. Kay ara si Sir Hong Kong karon sa linya ta Action Stephen. Anyways, kompleto naman. Sige, out na lang. Okay, sige, Action Bayan, nag-report ng sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa action. Ini si Action Stephen Presquito sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid Action Stephen Presquito sa munang countdown sang report kay ari na sa aton sining linya sini matinion. Sa aton nga linya Police Major Hong Kong sir, good evening. Yes sir, good evening sir. Salamat sa time sa Action Brian Morden sa Action Radio Bacolod. Sir, tell us about sining buy bust operation, paano nato ni sir na materialize ining operation sining hapon sir? Yes sir no, ini ang outcome sa aton investigation sa sang naligan nga September 20 sa diin may na-receive na information na may taga San Carlos na patay ito sa separative Cebulan na si Jumari Yungko nga nakuhaan sa 2 kilo nga shabu. And pagka 12 noon at the same date may nakita naman ta na sa local police, local news sa Cebu na may ang City of Cebu, ang Intelligence City of Cebu, may na intercept sila nga 7 kilos of shabu. Yes. Allegedly halin din sa San Carlos o dalaga agi sa San Carlos kag padto sa
Toledo City, Okay. no? Mhm. So na ano ang alarma ang aton mayor Mhm. kag siyempre na ano naman na nagwa nga halin sa San Carlos, no? Mhm. Tama nga lugar. Aha. So na nagtalk kami ni mayor kag pambisigahan kung ano katuod ni. Mhm. Tapos sige meeting ko ang SDO to validate this reports, no? Aha. And to conduct operations against these drug personalities. Mhm. Kagayin na sa mga 2.5 with the help of the PDEA 6, no? Aha. Harto ng video natin, napatigayon gid ang bypass operation. Nakuha na ton ang isa ka suspect na si Emmanuel Shabok, serve as runner lang, no? Runner. No. Mhm. Dito nakuha na to ng Shabok, more or less 2 kilos and 50 grams. Mm. I understand may ara pa sang William Aliones or nga isa nakapalagyo ni siya. Yes. Amo lang si William Aliones, amo na siya ang kung sa lokal nga kuan bodigiro, no? Siya ang stock sang mga nag-abot sa Shabok nga gipang distribute sa ibang lugar. Aha. Ang lugar sir nga dira kamo nag-conduct sa operation amo ginadang ila place ya kon ga transfer sila abi kun diin lang sila pwede maka-posting. Actually bago lang na siya nagkuan no, based sa investigation naton nga nagbintalan sila for 10 days pa lang, no? Okay. Kasi bago lang nagabot ang ilang staff, no? Mhm. So sir sa pagpulo pamangkot nyo sa kay Shabok abi may connection gin ning dakop nyo subong didto sa San Carlos kag Sibulan. Nakamo na siya. Wala siya nag-ako, no? Pero kita ma-confirm gid naton nga may connection nga bangod kay ang packaging. The same nga packaging na na recover sa Region 7. I see, okay. So, ma-confirm man ni naton sir nga ang mga allegations nga from San Carlos City ang ini nga mga items going to Cebu and Sibulan ma-confirm naton ini. Based sa packaging, the same nga packaging. So, isa lang gid ang source nila. Isa lang ang source pero hindi ta ma-confirm nga sa San Carlos City ini naghalin. Ano nga sitwasyon? Nakuha nato, no? Nakuha sa base investigation naton na ang napatay to si Jumaris Yongko. Napatay si Sibulan. May nagawa nga investigasyon nga siya nag-receive, no? Sina nga items. Pero way pa nato nabalaan, amo nang padalman naton kundi inhalin. Oh, yes. That's why nga gina-check naton kay Kalaway man sa ngalan sa San Carlos City nga mo ning naga-circulate subong nga grabe ang shabu sa San Carlos City na nahalin. So di madula so nauna sa publiko ano sitwasyon San Carlos, may ara kita laboratorio dira or may ara sang bagsakan lang gidira from areas ng Mindanao, Metro Manila and then gina-travel to Cebu and Sibulan. Kay do amo ning pinaka-point areas nga medyo lapit-lapit sir. So matod na sir, may posible na amo nang sistema sir. Aha. So, bangod sining information, sir, ano man, may laboratorio kita dira? May sa pag-check na? Wala. Idinagin nato nga may laboratory kagamay sa San Carlos, sir. So, imposible nga mag-establish na diri sang laboratory. So, posible, inanghalin nga Cebu, posible nga halin na sa ibang nga lugar, tapos dirigin bagsak sa San Carlos for distribution sa ibang nga lugar man. Okay, doon di man San Carlos to, ang population dira hindi man amo na kadamo, hindi man kalapad gid sang lugar nga damo ang pamalay, no? Damo nang sitwasyon. Yes, sir. So masikop gid ayon. Anyways, so may namumuno sir ini si Shabok kun anyways, why hindi siya manugid siyempre kun sino gid ang ginakwaan niya sang supply kiti runner siya gani mo. Yes, sir. May way siya sugid sir kung ano. Pero subong kamo sir, bisan din naton ma-mention ang ngalan, may suspect na kamo sir sa sining runner. Sa sining tag-iya sang Shabong nga ini. Halin ni sa halin ni sa kay Jumari Yongko upod kay William Yunes. So, dili pa naton pero wayon to nabalaan based sa report sa Cebu na certain igot, no? Ang tag-iya. No, nga halin sa Sambuanga Penal Farm. Bao, kalayo ba? Dito halin, no? Nalpiso na siya nga inang tao. Kag siya ang tag-iya sang Shabu nga ipadala di sa San Carlos. I see. Ato si Jumari sir, suliton ko lang, taga San Carlos City siya or hindi man?
Taga San Carlos. Taga San Carlos, Sa Opan Barangay 6, oo. So kilala gid man siya ni Shabok Kuro, sir. Kilala na gid man sila. Oo, basin kilala sila. I see. Sige. Sir, pero ining nadakpan subong nga 2 kilos abi, ano man i-travel ini to Cebu, Sibulan or Pabacolod abi or dira lang na iwasag sa San Carlos City sa pagkadaghan sini. Based sa investigation natin, may nag-abot na 12 kilos, no? Amo tong siguro posible ang 7 to na intercept sa Cebu sa intelligence nila sa Cebu City. Kag duha di sa Sibulan. Kag duha man di ang na-recover naton. So ang isa sini siguro posible na ano na nila na distribute na nila. Palusot na, no? Basi hardis makulod sa buong lagaw-lagaw blang. Susko. So because sini sir, anong mga extra subong nga mga precautions nga ginahimo nyo, extra nga mga pagbantay ibig sa sinima tiniyon dira sir? Subong sir, no, gapas kadung din gidhalin ang ano sir, no, ang source nila sir, no. So amo pa nang imbestigahan nato sa paano nakasulod di nga ang aton area sir is may tatlo ka checkpoints, no. May tatlo ka checkpoint, no, tanan nga main road. Na checkpoint amo na nang ginabestigahan mo paano na nakasulod kag sino gid dia ang source ng items. I see. Di ba sir may biyahe na da subong sir ang kuan sir ang San Carlos to Toledo? May ara sir pero cargo lang sir, cargo trucks ang ginalaw. So anong possible sir dira naglabay abi sir? Posible. Posible man sir pero sa lantaw ko sir, no, sa lantaw ko daw higpit man ang Philippine Port Authority sa pag-check sang mga cargo trucks, no, before nga makanahog, no, kag makasulod, no. I don't know kung amo nang ano ko naton sir, imbestigahan naton kung tuod bagid diri halin sa ipaagi nila, no, pagkatuto sa ano. Toledo. Sir, lastly, ano gid ang mga kaso nga tubangon sini ni Shabok, sir, after sining operation? Sa taon-taon sa section 5, section 11, sir, no. Kag maman sa ano sir sa nakapalagyo sir. Ay, okay. Okay, mafailan man to sila, no? Siya mismo. Yes sir. Sir, din siya detained sir sa PDEA diri sa Bacolod or dira sa San Carlos? Ano sir? Ining si Shabok. Ano sir? Din siya detained sir nga custodial facility. Diri sa aton sir, diri sa aton. Da sa San Carlos. Sige. Amo mala na sir. Gindala na talaga na sa ano sa tupa naton kag sa PDEA pagkato sa Bacolod. I see. Kay before gali sir nadakop naman ni sa sir, no, naka-bargaining lang galing sir, no? Ini siya. Yes sir. Medyo kilala na gid man galing nga runners ang droga da sa San Carlos ini si Shabok. Yes sir. With that, Sir Hongko, sir, salamat sa mga time. May gabi kag mabuhay ka sir. Thank you sir. Good. Thank you sir. Yes sir. Action Firing Line. Police Major Mark Angelo Hongko Jr. ang COP sang San Carlos City PNP mga kaksyon. Action Firing Line. Wala sang laboratorio sa San Carlos. Kagamay giman to sa San Carlos kung itandi mo siya diri abi ang iyang areas bala nga damo inang pinaka lugar nga damo gadya populated blang area. Kung itandi naton siya dis Bacolod do area sang handumanan abi ano kag kaiping ba silingan abi. Action Firing Line. Magamay-gamay gid siya kung maglaboratorio dati daw dali mi masikop. Galing kay ti kung maglaboratorio kada syempre taguon man tudo kung may ara gid man Action Firing Line. Mangita gid sa mga kwan galing kay ti isonosyalis sa Zamboanga si certain anto-connectionan igot certain igot ang nagapadala diri perting kantidad ini na. Action Firing Line. Sige, alas 7:47. Ma-pause ko for a while. Pagbalik naton, kumusta ang alkalde sang San Carlos no? Pero kung available naman sa aksyonan, sa dahon ko na lang si Mayor Rene Gostilo kay para isa na lang bala ka igo ni aton sining pag dala sining balita subong nga gabi. Action Firing Line. Kay nabutang subong ang ngalan sang kwan, sang ngalan sang San Carlos, ngati amo na kung illegal nga droga ang paghambalan, didto lumupok ang ngalan sa San Carlos. So, porte ya ba, kung 2 ka kilo ya. Tapos may connection pa to ya sa Cebu kag sa area sang Oriental Negros. Action Firing Line. Ang kaluluoy permi sining nasambit yang dinakpanay, amo ang mga runner. Kaya ang mga runner, kung isang di man naman manugid kung sinong boss nila, kaya way managa pinanugid kunuhay. Action Firing Line.
Dali gid lang ha. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Mayor Rene Gostilo sang San Carlos City. Mayor, maayong gabi dira sa imo. Mayang gabi, Brian. Mayang gabi, Action Radio, tag sa taga Bacolod. Aha, grabe ha Mayor, sigabong kayo ang San Carlos karon ano sa kining 2 ka kilo nga gibaybas dira sa authority Mayor. Unsay imong paglantaw ani Mayor sa sitwasyon karon sa San Carlos nga medyo duludaghag kuan na drugs Mayor? Amon din no, galatabo, nagsugod ni kagahapon sang news nga may napatay nga taga San Carlos dito sa Sibulan kag nakuhaan 2 kilos of shabu. Wow. So actually sa ngapon na may balita naman nga may nadakpan naman nga daw 7 kilos kilos of shabu nga halin sa San Carlos. So I called up the attention of the chief of police nga ang incidents nag-coincide sa one day duha ka bypass operation kag halin sa San Carlos. Does it mean nga may ara ba kita dire laboratorio sang shabu? Kaya kung lantaon naton sa news nga ginpagwa, ang packing daw pare-pareho lang. No? Although makita lang namon sa picture sa Facebook. So, I instructed the chief of police na to look deeper kung ano gid kag diin gid halin ang shabu. Kaya daw slap of the face na ni sa aton. Yes. We're supposed to be very peaceful city. Nagwa pa gid nga may shabu kita. Yes. Nga halin sa San Carlos. So immediately ang kapulisan ta nag-action na kag pangayo naman sila bulig sa PDEA. So this afternoon nagtawag sila sa akon may bypass operation kag gin-raid sila dire sa Barangay 1 nakuhaan 2 kilos. So I personally went there to see kung tuod bagid na, no? So pag-abot ko to ara na ang PDEA, ara na mga pulisan kag ang na-confiscate na kwarta kag ang shabu. So I asked PDEA kung diin gid halin ang shabu kay ang packing niya black perti katahom gid. Mayo gid. Daw magid pagkapak daw essential goods. Ilang taon mo. Do tibag gani kuno tibag Mayor. So ang ambal na ako sa PDEA nga daw ini nga grupo nakamatikod na gid sila. Daw gina under surveillance. So ang San Carlos City ginimo nila bodega. Okay. Daw ginastakan lang anay kag daw diri halin ang pag-distribute. So ang shabu gid ako no halin sa Metro Manila. Okay. That's why nga si Police Major Hongko before you Mayor naka-interview ko siya. Kabalo ka hindi ba dula sa minds ang public ang maghuna-huna Mayor sa anong natabo sa San Carlos man may laboratorio na muna pero ang balik Sir Hongko siya wala na di kagamay sang lugar. Mayor ay ikaw mismo abinado man nga daw hindi gid mamatabo nga laboratorio sa shabu sa San Carlos Mayor ano? Kagamay sang San Carlos halos everybody knows everybody. Yes, correct. Bubangan man gina kung hindi. Kung basahon mo sa Facebook may maghalin pagani nga halin sa bioethanol ang ang laboratorio kay kabaho kuno ate. So these are the thing haka-haka lang. Naton is based on evidence. Correct na. Pero Mayor, yes go ahead Mayor. Ano na ang paglantaw ko ang packing gid niya bla. Ang packing hindi mo na mahimo manually. Ang packing agigit siya sang machine. Pero daw vacuum pack siya daw gikag kwan Mayor no factory jud no nindot paghimo mayo nga paghimo. May gid nga packing gid.
Pero unsay advice nimo Mayor sa mga taga San Carlos City, dapat mangin vigilante sila ani nga sitwasyon di nato mapakdan ano kay ani bro dako ni nga kantidad. Ang San Carlos is growing. We cannot deny that. Ang akon lang, for as long as there is a user, may market manggid, no? But ara lang ni sa ila kung i-tolerate nila ang shabu sa San Carlos. Hindi sila magpakabana, magpakabana kung hindi sila mga concerned la. Wait balo, pipilakan mo, basiin mo man anak ng biktima. Yes. So, mabiktima anak mo, kagamo pa lang pag-iho mo, it might be too late. Late na, May nakapalagyo pa Mayor mo, unsay advice nimo sa PNP diha Mayor? Ang advice ko sa PNP, pangitaon kag dakpon gid. Kay damo kung makakuha lang ta kooperasyon, damo pag gid mas lang ni sila. Damo pag sila to mabalaan kung din gid halin ang shabu. Pero din ati. Correct na. Sa mga pantalan ng mga borders, Mayor, amo na si Sir Hongkon ingon na paano nakalusot kay hugot man katama sa buong borders dira Mayor, no? Sa borders hugot kita sa tao. Sa tao lang kag gina-open naton, let's say kung ban gina-open naton, ang ginapangita talang tao. Plain view makita. Why makita right to open kung anong sulod sa mga kinarton. Correct na. Amo na isa ka rason dira, no? In the absence of amo nang pumangkot ko gani sa PDEA, ang kuan lang gani sa PDEA, mas maayo gid na may ara kita K9. Yes. Subong mo kita K9 nga ma-assign mo sa port. Magkuan lang. Kung ka mahal ko no san K9 eh. may support ba si ikaw pa na Mayor makapapilit pagkaon na kung mo ayo. Every year budget na sobra para sa akin budget. Yes Mayor ana jud na siya no. Pero wala kahit drug lord diha sa San Carlos Mayor mag-ani meron dako ni. Pero wala man kita drug lord dire inima lang ning medyo may marisgo gina mo matisa. Kot ko lang gani siya amo malang na halos tanan amo mga na ila itubag sa aton sa kapigado gid. Kung ang namatikan Mayor ba na nakita na ko nga ining lugar nga dira gindakpan subong daw always yun na dira Mayor no nga may daghang mga illegal drugs unsay imong advice sa PNP ani or sa mga barangay officials diri 651 burag anak Mayor. So far sa barangay naton nga mga kagawad mga kung mag-raid ang aton nga local police kag PDEA because they go as a team nakopera naman gid sila sila pa man gatudlo gid kung sino I see mayo gid. Sige. Ako na lang ni Riktahon Mayor, gamay lang jud ni. Kumusta ang COVID-19 cases dira sa San Carlos karon mo sa Mayor situation ninyo Mayor? Sa sitwasyon ta subong sa COVID, nag-lockdown naman kita duha ka establishment subong. Tire tech nga along the highway kag Bumps na restaurant. Nakuha to sila nga positibo sila. Okay. So, nag-contact tracing na naman ang taga City Health. Kaya nanawag pagwa naman kami advisory sa mga radio kaya to sa Facebook kung sino pa nagtuto, nagkaon to, nagka-storya ni direct contact ni tawag sin ni positive. Positive number muna. So matawag lang sila sa COVID hotline pa. I see. Ang positive diri Mayor ang mga empleyado gid mismo aning duha ka mga establishmento. Mga empleyado ni kay iniyang sa Tire Tech naman gapuli-puli ni sa Bacolod. No, you see. Okay, you travel ni.
Kaya ang tagyasang Cartec yun, isa ito taga Bacolod din sila eh. So nag-approve sila branch dire. Okay. So as of now, Mayor, may pila na ka total na number of cases dira, Mayor, sa imuha? Wala ko update sa total number sige. of cases. Pero siguro sa additional may ara kita, I think 4 to 5. 4 to 5 additional. Jutay naman. Sige. Mayor, salamat sa imong time. May gabi kag mabuhay ka, Mayor. Thank you, Gabriel. Thank you sa inyo, good evening to all of you. Yes, Mayor. Action Firing Line. San Carlos City Mayor Rene Gostilo, mga ka-action. Tiyan mo na, no? May mga advices ato siya nga mas hugton. Pagid galing tiyan mo na, Action Oliver, no? Doon naman may shooting before this Bacolod. Ambal niya grabe kahugot sang mga pulis pero gakalutsan pa sang armas. Tito dang pag-check sa aton sini nga PNP, hindi ya kay ukayon mo yang kasudlan sa salakyan mo. Kay mga motorsiklo kundi kung anong ara da nga makitaan mo, amo ni grabe ang layib lang kung kisabla, no? Hindi mo kumbaga kada mo giho may layi. Action Firing Line. Sa mga salakyan, once sa makitaan da nila sa babaw lang da nga do, amo lang na way na yan sa protein kung may ginatago kada kung dindapit bikaron hindi gito mo kayan. Tiyan mo niyo. Sa San Carlos City, posible nga pagbiyahe tingin butang man sa siguro mag 2 million ang 2 kilos. 13 million ang balor sang kantidad. Alangan mo ni ibutang na suro simple nga kargahan kundi ibutang mo ni sa pinakagalanti man nga salakyan. Action Firing Line. Pila gid mi pag-arkila sang 1,000 ka pesos nga salakyan kag idasok na kundiin nga mga talaguan dira pa hindi lang gid madakpan mga ka-action. Action Firing Line. Last 8, Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton damo ta balita ipreparar sa inyo plus may mga kapitanis na di subong Action Oliver sa Bacolod nga gin pang isla na ho. Action Firing Line. Bangod sa tublangin pang suspender, no? Karon pagbalik naton plus kung may malambot kita sining iban pagid mga balita karon gikan sa aton sining mga patrol reporter sa syudad sa Bacolod dira sa may hospital kag iban pa bantayan sa aton sining pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang sa kay Rodney Lagos naga-monitor sa aton subonga. Si Jen Sir Arakmay naga-monitor sa US, Archangel Metatron, Inday Dular. May gabi sir patamiyaw palihog family kaniete sang kag Bukado, De Vildos. Sa Sipalay City, Negros Occidental, permi sila pamati. God bless, stay safe always. Salamat. Maribel Alejandro Divina Gracia, naga-monitor man sa La Carlota. Junel Ariesgado, naga-monitor man sa Sinimatinion. Maribel, again, ambal niya, good direction, Brian, mahambal ko lang, Bulay, klase ospital, ang Corazon Locsin. Ang ala niya, Corazon Locsin, pero walang Corazon. Eljen Montero, health declaration, kag limit to watchers. Okay. Nag-monitor man si Jude Gales Makawili. Good evening, Action Brian, Action Firing Line. Nag-monitor subong. Doon di ko gid mabasa, nagkaroon ka na mo on gid sa mensahe mo, sir, ha? Pero thank you gid, sir, no? Sa imong mga mensahe dire, ha? Dennis Richard Timor Roma. Good evening, sir. What if bikaron yakon bata ang pasyente? Mangita gid guro sang amuma sang isa ka iloy. Kag tatap sang isa ka iloy hindi mabayluhan sang biskan sin oman. Good evening. Correct na. Arakman si Ram Sky. Sir Brian, good evening. Tani kon magbulig sa tanan nga mga drivers hindi lang pagpaagi sa association kay hindi tanan nga drivers miyembro sang association madamo gid nga salamat kay Madalagan Libertad wala association. Oy, gali ka. Di mo ginang lain gida. Chambalan to kuno kay Davis Anthony hambal ni Dennis. Tigaling kay ang chamba dira kagid madisgrasya. Ang chamba sobra pa sa tanda. Mundi perdi gyapon bisan sumahon mo perdi gid gyapon ang Nuggets. Ray Jan Tan Villalon. Good evening, Exxon Bry, watching from Barangay Purisima, Manapla. Always naga-monitor. Ginagreet siya man ang mga friends niya sa San Enrique. Anthony Jones Tabulong Havilio sang Kawayan. Si Roma greet yaman. Albert Alova, damo gyapon pierde na. Nagpusta sa Lakers, sir. Hatag pa 5.5. Iban.
Good evening, Sir Monitor. Man kami sa Tabunan, Bago City. Amo ng problema na hindi mo mabasa ang hampang mo. Nagsalig sila kay last first game. Ang labaw sang Lakers 12, no? So gaalaom sila nga mga labaw sa siguro gyapon 40 mga ano man mo na disgrasya gid. Oy, damo na daog subong sa taga Nuggets kiti +5. Si Liadi Batohinay de los Reyes. Makapuli gid man ang pasyente Action Brian puno puro patay na. Amon pasyente patay pagpuli nakatawag pa sa amon ang pasyente mamangkot wala daw siya bantay. Halin pagtawag sa pasyente 3 ka oras nagtawag si doktor patay na daw amon pasyente. Grabe man kapait ang obra nga iniman. Martin Aliling nagamonitor man Alma Agravante sa Bater Ara. Deng Lee Hong. Good evening, Sir Bry. Sakto gid ka sa iban nga country, ya wala labot may CCTV, mayo pa ang facility kag ang pag-atiban. Gid nga daw pamilya gid nila ang pasyente la India nga suplada kag nahigkuan sila iya sa mga pasyente. George Gargasiran, sindihan taman punto sa original pero tani antes nila gin-impose ang memo parte sa watchers tani gin prepare nila ang safety if ever gid man if may ara sila sang sagwa hindi kay pagwaon dayon kag bahala na si Batman. Good evening mga ka-action. Roth D. Kuzawa naga-monitor man subong sa Tokyo, Japan. Philip Laurente, good evening Sobray halin diri sa Barangay Minuyan tamiyaw ko lang former kagawad Edwin Miranda Senior sa Barangay Minuyan kag dira sa Barangay Mansilingan si Mr. Rodi Agsam Katedral. Archie Ray Alipalo, my friend. Good evening, Megs. Maskara, no more pwede ang budget hatag na lang ayuda sa Bacolod nun. People. Galing way panigro may na-allocate nga budget sa maskara kay antes na mag-allocate sa budget. Ina ba lang sigurado nga may maskara. Tiway gini budget. Hay! Kumiyara gin ti dapat ihatag nila. I-realign kumbaga, no? Virginia San Antonio Olpinda. Good evening, Exobray. Watching Always Selling Homes. Tamiyaw o Pulpinda family, Kanturay Sipalay, salamat Aksubray Halong. God bless. Salamat. Kaloy de los Santos, Saga Monitor Man, Barangay Nagasila, Carlota City. Marilyn Abarte, Action Bray, watching from Nato, Soligen, La Castellana. Keep safe, always God bless. Come on. Flores Lidmar, Kaluoy man mga remedyo general tani i-range man mayo ang sitwasyon sa mga pigado kay sila kaluluoy. Edwin Pineda, Noige Nollard, Grace Fos, mayong gabi sir ma'am, si kumari ko, ano? Si madam lang, ano? Mayigin siguro ang binangigay sa Kongreso maghambal sa atubangan sang media upon sa kay Presidente, kagpamatian nila ang mga rasones puertes, live para mabatian sa tanan nga bilog nga Pilipinas. Thank you, God bless. Hambal sa iban ganit ko no, Madam Grace Kwan, drama-drama lang. Thins Suarez Geeking. Hello Action Stephen, classmate glad to know ora kagali sa Action Radio. Maying gabi Action Braya, always watching here sa Estefania. Wow, yes classmate mo si Sir Stephen. Tobias Nets, good evening Action Brian, matingala gid ko balang nagadamo pirmi kasi adlaw ang COVID positive nga ang tao wala masyado gagwa. Ano gid bala ang kamatuoran? Ina ang hulatonta. Flores Lidmar, kamatuoran mo na ang kalibog. Teresa Kabansagan, nagamonitor man. Ziti Alunan, salamat. Glenn Hamiro, nagamonitor sa Mansilingan. B-Boy Arkisula, salamat gid. Eden Legaspi nagamonitor sa La Carlota. Tata Vivek Morden sa Makati City. Romy Agsam, naraman. Roth Kuzawa, sa mga bangka kag fisherman ginakarga button touch para hindi mahuli sa checkpoint sa dagat ginapaagi. Araman si JV Florentino Villa Jr. nagamonitor. Jose Mongcal Torilla, salamat. Virginia Ortizo, nagamonitor man sila Carlota. Dra lang kamo kay pagbalik naton, may mga damo pagkikita balita. Standby lang, alas 8:08. Mga balita nga una nabatian
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saysay anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Maayong hapon naman sa ito mga palanggagamangan sa palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma o kung ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyong, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
sa negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad gaga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na. Maayong gabi lang sa mga utod naton, halin sa kay 9759, naga-monitor subong si Digong, Tortor, Jillian, Nanay Ima, naga-monitor man sa syudad sang Talisay. Halin sa kay area naman niya sang, halin sa kay 0525. Good evening, Action Bri. Monitor lang kami di sa barangay Nagasila, Carlota, Dolor Catinoy, Esther kag Carlos de Los Santos. Salamat. Halin naman sa kay 1262. Good evening, Sir Bri. Si Baby Ice Puro sa La Carlota naga-monitor man. Sige, salamat gid, no? Mayong gabi, patamyaw lang ko ang family Jacinto sang Kawayanan Talok nga gapaniyapon subong. God bless gid. Sige. Good evening, Action Bri. Monitor lang kami dia. Action no game sa NBA. Ano man? Ano ang game ba sa NBA? Boston kag Miami, no? Sige, salamat gid. Sige. Naga-monitor masubong si Reynaldo Espinosa sang Barangay Tangob, sa syudad sa Bacolod. Bag-ong kapitan sang Tangob. Action firing line. Ang bag-ong si Barangay Kagawad, former kapitan man na siya mo, no? Subong siya na temporaryo nga papungko bilang kapitan kay suspendido subong si Barangay Kapitan Noli Villarosa bangod sang donation. Action firing line. Monitor man sa Barangay Balabag, La Carlota ang family magsipok halin sa kay Sir Sunny Boy kag kay Madam Jenilyn naga-monitor man. Araman si Choi Tagoy kag Chay Sara kag Boards Wilson naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Sige. Naga-monitor man gani sini matinion mga kaksyon, no? Si Sir Julius Silunga, Commander sang Coast Guard Substation Hinigaran, kag si Piraltaman Gongguna nagapamati gid subong. Baw, salamat gid sa pag-monitor sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Action firing line. Sige, check ko anay sa Action Dale Salazar, mga balita gikan sa syudad sa Bacolod. Kay ang Bacolod subong padayon nga nagapangita sa mga isolation facility para sa mga utod naton nga mga nag-positive pero mga asymptomatic balaya, wala sa may ginabatsyag pero positive siring COVID-19. Action firing line. Kagang iban pa nga balita na Action na Dale Salazar ining may connection, no? Ini may connection iya sa Barangay Hall sa Barangay 35 temporaryo nga isara 5 kaadlaw ini may disinfection. Sige, aron sa Action Dale Salazar na check naton sa Rimat Tinion. Barangay 35 dira so din ayhan sila temporaryo anay nga mag-opisina abi kiti kinang lanon ina sa matag adlaw nga tanan. Kag tiya mo na ang barangay Kuan Subong, ang barangay talagid lang. Ang barangay 13 diri sa syudad sa Bacolod may bag-ong kapitan. Si punong kapitan Tania Familiaran, no? Amo ni siyang asawa sang anay kapitan nga nag-resign
nga amo ang iyaman sini nga bana, siyempre asawa ini, no? Nga si Andre Familiaran, mga kaksyon, nag-resign niya, ha? Hindi niya suspendido, ha? Nag-resign ini siya, na? Sa barangay Tangob naman niya, ang numero 1 nga kagawad nga si Rodolfo Montaño. Amo ni subong ang temporaryo nga magbarangay kapitan sang barangay Tangob, no? Nagsumpa ini kay Mayor Bing Leonardia, no? Acting kapitan sa barangay Tangob kag mapahuway-huway lang gamaya. Si Kapitan Noli Villarosa, I understand the anom ini kabulan, no? Sa ginpapanaog sang ombudsman ang mando matapos iya nga may anomalya sa tagtaganay o pagpatuman sining SAP, mga kaksyon. Amo ning mga bag-o nga mga update karon diri sa syudad sa Bacolod. Kag ang Bacolod sumo nga adlaw may ara ya sa COVID-19, ha. Sa Western Visayas may ara sa 200 ka bag-o yang na-record ang Western Visayas. Kabilugan 9,577 na. Kag ang syudad sa Bacolod sumo nga adlaw makaksyon may ara sang 59. Bukadamo gyapon, no? Dali lang. Ang COVID-19 Regional Case Bulletin number 178 nagwa nga ang Bacolod may 159 ka bag-o nga naka-recover. Bawti salamat gid. Ginsundan sang Negros Occidental nga may 29 nga bag-o man naka-recover, mga kaksyon. Okay, sige. Ang bag-o nga positive sa syudad sa Bacolod, i-check naton karon dugay-dugay sa aton sini nga pagpangalagad, mga kaksyon. We have Action Dale Salazar. Action Radio City Hall Report. Action Dale, good evening. Action Bray, padayon sa karon ang negotiation sa tungasang LGU sa Bacolod City kag pila ka mga religious orders, Action Bray. Diri man sa may syudad angot ini sa plano nga pag-usar sa mga retreat house diri sa Bacolod City nga himo Action Bray nga isolation facility para man sa mga COVID-19 patient nga wala sang sintomas nga ginabatsyag pero positive ang mga asymptomatic kag pasyente nga mayroon sang mild symptoms sang COVID-19, Action Bray. Sa pagpatigangot naton kay Bacolod City Councilor Attorney Renesito Novero, ang chairman sang Quarantine Action Team sang syudad sa Bacolod, ini nga mga retreat house, Action Bray, na hamtang sa area sang Barangay Stefania, Barangay Felisa, kag mayara man sa area sang Barangay Granada, Action Brian. Sa tiyon, Action Brian, nga symptomatic ka, no, kag positive ka sa COVID-19, Action Brian, kag kunduyag mo magpa-quarantine, komportable, no, pwede ikaw maka-option retreat house, pero mayara, Action Brian, sang balayran. Hindi ni siya libre, no, isa ini sa mga pagklaro ni Councilor Renesito Novero. Pero kung luyag mo yung libre, Action Bright, pwede ka man kapag-quarantine sa public school nga nag-serve man bilang quarantine centers diri sa may syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Councilor Novero nga si City Administrator M. Ang siya ini ang instruction ni Mayor Bing nga mag-negotiate sa mga nagrelain nga mga religious groups sa may syudad, no, kag samtang iya naman Action Bright na tala nga padulungan ining mga retreat house kag inspeksyonon kung ano ang mangin sitwasyon dito sa lugar, Action Brian. So, sunod diri kay City Councilor Renesito Novero, ang munang iya sining nga pagklaro nga hindi libre ang ining quarantine facility, Action Brian, kag mayara sang balayran. Kung pila, wala pa na nahibaluan bangod ongoing pa, no, ang negotiation sang Bacolod City kag sining mga tagdumalahan sa mga religious groups nga mo nagapanag-iya sang mga retreat house, Action Brian. So, sunod diri kay Councilor Novero, amoy ni siya karon ang pinaka-latest nga updates sa City Committee ba nga ginauyatan. Kag ang dito, Action Brian, sining housing project sa may Silay, no, nga mayara man sang resolution na ginapubahan ng Silay City Council nga ang Bacolod City in kaso nga hindi na nila masarangan ang pag-accommodate sa mga COVID-19 positive, pwede dito butangan, no, sa mga pasyente. Pero according kay Councilor Novero, wala pa man, Action Bray, sa mga Bacolod nun nga COVID positive gagin pang silo dito sa may housing project, Yolanda Housing Project, kaya sa Barangay Ilope sa may syudad sang Silay. Aring tingog ni Bacolod City Councilor Renesito Novero. Tinuwa kita nga makapunta man tatani sa Roman Catholic Church sa ilang
Di wala pa galing na ma-finalize. Okay, so may plan ng gali ang city dira. Si City Administrator Emang nag-inform sa ako na daw na-contact niya ang dira na yun sa Ganisan Bishop's Palace kaya daw medyo aminable sila. And the mayor being instructed niya also to conduct inspection at to facilitate ang posibleng arrangement aton diocese at sa iba ng mga religious orders nila kaya ang iba ng mga retreat houses under the other religious orders may Agustinian, may Jesuit. So mga how many attorney ang gina-arrange natin? Mga 4 na ditra sa Don Bosco, Escala sa Estefania, then sa Elisa, then may isa pa dito, but about 4 of them. Oo, Bacolod area ni tanan. Bacolod area lang. But in case na madayon attorney, pila ang ma-accommodate dira naton? Positive man ang ibutang ta dira? Wala pa kita, mga positive na kita, biling na magbayad. Siyempre na batihan si Bacolod City Councilor Renesito Novero. Action Dale, may bayad no suliton ta lang? Yes, may bayad Action Bray. Do parehas manibala sa mga LSI nga nag-abot diri sa may syudad kung hindi kaya komportable sa mga public school, pwede kaya ka pa hotel quarantine pero ikaw man ang babayad Action Bray. So mo maning matabo no sa sininga sitwasyon kung hindi ka komportable sa public school, mag-isolate kag may kaya ka mandira pwede kagid maka sa retreat house ibutang Action Bray once nga mangin final na ang agreement sa tunga sa LGU sa Bacolod City kining nagapanagiya sang retreat house Action Bray. Pero pilaman Action Dale? Wala Action Bray nakahatag sang exact or estimate biabing balor si Councilor Novero since ongoing pa man ang negotiation. Magluwas Action Bray sa retreat house nga 4 kay gina-negotiate pa lang. Mayari diriya isa ka hotel sa Bacolod City. Hambali Councilor Novero kagin confirm man sa ato ni Vice Mayor Sid Familiaran nga ginabutangan na sa mga COVID-19 positive nga symptomatic man kag mild cases. Ang siling sang Vice Alcalde ti amoy ning tika nga ginaobra sang syudad kasunod nga bawal na ang home quarantine based man sa recent nga orders sang national government. Gina-estimate sang Vice Alcalde nga 64 rooms ang gin-reserve sining management sang hotel para gid lamang sa mga COVID-19 positive nga taga syudad sang Bacolod Action Brian. Ginsiling sa ato ni Councilor Novero nga ginegotiate Manila ang iban nga hotel pero wala Action Bray nagpasugot no nga butangan man sa mga COVID-19 positive ang ila sining nga mga himata pero ongoing Action Bray ang pag-inganyo no pag-encourage sa mga LGUs sa ning mga hotel owners and management akon mahimo ti dugangan ining mga hotel naton nga pwede butangan sa mga COVID-19 positive nga may mga sintomas Action Bray pero manageable o kon mga asymptomatic or wala sang symptoms nga ginabatyaga. So ining hotel quarantine for positive patients ka symptomatic kag mild cases may bayad sa gihapon Action Bryan no. So hindi man libre ang isa diri ka hotel nga gintap sang LGU sa Bacolod City nga pasado man sa standards sang DOH para obrahon nga isolation facility. Aring tingog ni Vice Mayor Alfred Familiaran. May ara na may hotel na identified sa meron. Bali ang butangan dira Vice mga positive. Okay, hindi na allowed ang one mo. Ang home quarantine. Except kung may mga special cases, mga baby, tabahan, may mga stroke. So, may araw na isa ka hotel nga approved siyang DOH. Oo. So, isa pa lang ka hotel diri sa Bacolod, Vice? Isa pa lang. Idea ka, Vice, if how many patients ang ma-accommodate natin? Nag-social pa nag 50 or 64 rooms pa lang ilagin reserve mo. But ang resources siya, Vice, who will shoulder the payment? Personal. So, ang pasyente, hindi siya galit babayad? Hindi siya galit sa city? Hindi. Oo. Kami mo concern, mula Vice nga ba hindi sila gusto? Pwede man sila sa public school? Well, ang aton public school subong, about to be finished na another, sila na lang nabilin, no? 21 quarantine in public schools na Action Deal. Oo. Ang aton quarantine center, kasi sila pala na buhay tayo quarantine center, so dapat tayo. Oo. Kaling kaya more or less mga 5,000 plus na aton na accommodate. And mga 600 more
than 600 rooms na siya. Ang gibutangan mo screen, gibutangan siyang electric fan, gibutangan dividers. Lain niyang sitwasyon siyang iba nga LGU siyang sa aton. Ang aton niya mo damo sa DLSI, mo sa OFW, mo damo sa cases. So, it's safe to say nga subong Vice, wala na subong may nag-home quarantine magluwas sa special cases. Correct. Bisan na symptomatic. Unless ako nang imo number of days, mga 4 days na lang wala na ginagawa. Action day. Oo. 4 days na lang, sige na lang home quarantine. Action Brian, si Bacolod Vice Mayor Sida Familiaran. Ang gina-mention niya nga special cases, Action Brian, nga kung arabalang 10 days ka na nga nag-home quarantine, kag dira Action Brian nagwa ang result nga positive ka na, kaya patpakadlaw nga nabilin. So, sunod siya, pwede nila nga tapuson Action Brian tugtog nga matapos ang 14 days nga home quarantine. Makabigman nga special case, kung may mga baby dira nga nag-positive sa COVID-19 para matatapan man mismo sang ginikanan Action Brian as long as ma-follow gid lang ang strict home quarantine nga may kaugalingon nga kwarto kag kaugalingon nga banyo action na Brian. So hotel quarantine nga isolation facility sa liwat hindi sa gihapon sang libre kundi kung option mo ya or luyag mo nga mag hotel quarantine ka kada symptomatic ka or may mild symptoms pwede good. Pero ate ikaw naman ang maproblema si mo sini nga balayran action Brian tugtog nga makarecover ka sa COVID-19. Sige. Ang sabahin sang Barangay 35, in-announce din po ng Barangay Ruben James Miranda nga temporarily close ang ila sini nga Barangay Hall. Umpisa ni subong nga September 21 to 25. So sunod diri kay po ng Barangay Miranda, nagpadala sila sang formal nga sulat sa DILG Bacolod kag liga ng mga barangay nga naga-inform nga temporarily close ang ila sini nga Barangay Hall for 5 days action Brian. Sangin pamangkot atan si Kapitan ang rason kung malami mga nagpositive nga barangay personnel. Sunod siya, wala man action Brian nagpositive nga barangay personnel, kundi part kid lamang sila sini nga measures kontra COVID-19 kasunod nga ginatos ka mga tawo nga residente sang Barangay 35 ang nagagwa sulod sa area sang Barangay 25 nga Barangay Hall sang damlag lang no ining sap distribution bala nga ginapatigayon action Brian. So in kaso nga kung may kinahanglan sa mga certification, mga indigency, kagiban pa nga mga importante nga mga documents action Brian, so no kay Kapitan Miranda pwede magpadulong sa iya sining balay para mahatag no ang services or basic services sa mga tao nga nagakinahanglan ilabi na ko sa tion sang emerhensya action Brian. Ang Barangay 35 mayroon sang 12 total confirmed cases umpisa nga sining COVID-19 outbreak action Brian. Siyam diri ang naka-recover na kag 3 ang active cases. Suno kay Kapitan Miranda apisad nga residential ang ila sining nga barangay no wala bayo sa mga commercial buildings laban action Brian mga pamalaygid no ikit-ikit paniban nga mga balay mo suno siya nubo ang ila sining COVID-19 cases bangod kung may magpaliwan action Brian nga tawo automatic gina-sealed off ang lugar bisan wala pa ang resulta sang swab test o kung RT-PCR test result sang nagpaliwan. Kag kung magwa nga positive at least naunahan na si Dov Action Bray ang area kag bilang no isa sa mga measures nga hindi na maglapta possibly ang COVID-19. Aring tingog dito ng Barangay Miranda sang Barangay 35. Nagpatigayon kami from September 21 to September 5 para mag-disinfect kami sa amon Barangay Hall di sa mga bulong lagi butang namon to kay isog. Ginapanan. And then but then ang amon fish and order wala iya kauntat iti 24/7 man japo na amon servisyo damo sa specialist amon fish and order. So ginimo namon within 5 days ni namon na deal ng deal ng 5 days na amon na wala kami office, naghimo lang kami aktibidades. Okay. Wala kami food packs namon para sa amon pumuluyo sa Barangay 25 nagakit-adlad ang amon bulig. So within that 5 days may mga aktibidades kami na sa lain-lain na puroks ang tagaan namon food packs every day. Lamang sang tingog ni punong Barangay Ruben James Miranda sang Barangay 35 sunod sa ati apesar nga sila ng Barangay Hall 24/7 sa gihapon nga in place ang nasining peace and order action Brian amo man ang paghahatag sang food packs suno
sa punong barangay. Kag subong hapon or subong adlaw ti formally nagpanumpa action bray ang duha ka mga punong barangay diri sa may or number 1 kagawad diri sa may siyudad sa Bacolod bilang bag-o no nga mga punong barangay sang duha no ka barangay action bray. Una ang sa area sang barangay Tangub nag-take oath si number 1 kagawad Rodolfo Montaño kay Mayor Bing subong adlaw September 21. Siya ining magabulos kay punong barangay Noli Villarosa nga ginpapanaugan sa ngalong kaburan nga preventive suspension sang ombudsman ang usagan aligar allegedly no sining pagpatuman sang SAP na program action Brian kay nagtanong pa man kay Mayor Bing si number 1 kagawad Tanya Familiaran sang barangay 13 bilang bag-o nga kapitan sa barangay 13. Si Captain Yate siya ini ang nagbulos siya ba nga si former no village chief Andre Familiaran nga nag-resign action bray sa pagkapunong barangay effective September 1 subong man nga tuig. So sila ini ang mag-take over action bray no samtang nagpadayon ang aton sining kampanya kontra COVID-19. Mga update balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action yo. Action Dave Salazar una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Sige, ang portion nga balita na action na Dave Salazar dulongit sa aton sang Evergreen Herbal Capsule mga kaksyon, ini amo nagabalanse dira sa lawas ang tao kung nagasulubra ang imo sini nga mga asin mo dira ang imo sini nga pagbalik na check nato ng report with Action John Diaz. Kumusta ang pagpakilimos sa mga driver diri sa syudad sa Bacolod kay gutom na gid? Kag subong man mga kaksyon check naton karon sitwasyon ang atubang sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang kay Marilo Villar Tanaman, Jean Oisiser, Benji Soliban, naga-monitor subong upod kay Limuel Soliban, Doday Vasquez, Some View Boys, sang Bago City. Salamat gid. Melanie Montoya, salamat gid. Unad Keberti, naga-monitor man sa Providence na Negros followers mo sa firing line. Salamat. John Cleven Duran, naga-monitor man. Devin Cabarles Cabalfin. Good evening, sir. Tamyaw lang family ko sa La Carlota sa ilan ni Janet Salvacion. Ari ko monitor sa Luanda Angula. Keep safe sa tanan. Salamat. Neds Sarsi Puedes. Good evening, son Radio Bryce sa tanan nga watching from Melbourne, Australia. Salamat ken. Merly Gonzaga sa Alihis Araman, Nonoy Gonzaga naga-monitor sa Alihis man, no? Nonoy Castanida rather. Naga-monitor siguro busy kayo ang mga nurses dira CL kay ila tanan ubra. May posible gina. Si Novi Valencia Subaldo, good week some bright check attendance lang always monitor programa. Pa shout out lang da kay Mama ko Titing Valencia kag Lance Akisha kag Zian. Thanks, keep safe, Action Bray. Salamat. Josephine Lobato, nanay, good evening dira. Bray, grabe na gid ang mga issue regarding COVID-19. Magkanto ka sa hospital, suspect dayon COVID patient ka na. Dayon highest low o gid kung magpamasakit ka. Gani man. Arniel Gonzalez, naga-monitor man. Tamyaw ilang kuno si tita niya Neneng Cora Goko. Keep safe always.
Michael John Season, good evening, Action Brian. Ano na si Doc Drilon? Sagad-sagad, wala pa na sa athagan kay Action Eric nagligad. How? Monitor from Paranaque, greet ko lang Victorio Basiada Hison Jr. Salamat. Shirley Mandati, good evening, Action Brian. Kung ako may pasyente na ospital, dalon ko na lang puli bisan ano pamatabo sa pasyente. Ang importante, ara lang ko sa Tupadya watching Manila. God bless you all. Sige, las 8:43. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludos. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nagamugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili. Brian Warden, Action Firing Line. Bayan kami lang kay Colonel Garl, nag-monitor sa aton nga pagpangalagad. Ari talipos-poso na, gusto talang pabatis publiko nga mga driver dis Bacolod nagpanginlimos na kay na sa gutom. Action John, good evening.
Action by kaupo ng sektor sa United Negros Drivers and Operators Center, Corondoca. Nagtipon dra sa tubang sangdaan nga City Hall sang dalan na Lozoriaga, Araneta ang pila ka mga drivers sang dipasahe nga jeepney, tricycle kag iban pa action na bray nga apektado sining liwat nga pagpaydalom sa syudad sang Bacolod sa tubagang modified enhanced community quarantine. Digdo kay na sa area kita nato may mga bit sila nga mga plaka nga pinaka-content kung pinaka-undan sa Tagsong Bray, daw nagapakilimos ini mga driver sa lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod sang pagkaon. Kay according diri ni kayna sa atong nga interview kay Mr. Diego Malacad, ang Secretary General sang Conduct Action Bray, ginagutom na kuno ang halos tanan nila nga mga drivers. Kay why man talaga itanaan mo, why man dalang biyahe ang public transportation. Yes. Ibandra nagpulupanganday na lang kuno. Ang iban doon nagatuyo pa magsudod sa construction kag according diri kay Malacad kung hindi pagid ni matagan sang solusyon tiya mo na ng pamangkot ng bike kundi ni maapok ang pipila ka mga drivers sa idalom sa ilang anay. Kay kunisip-isipon according kay Malacad sa ila pa lang niya do mga 3,000 na ni kuno ang wala subong sang trabaho ang maling mga ginagutom nga mga individual. Wala production ba ilabot ang sabahin sang Fibacta ang yabla ni mga Beth Catalbas kag sang Sispon nga ako madugang-dugan mas damo-damo pagid sinadra action bray. According to kay Malacad nga ang ilingyo duha ka butang. Una is matagan sila sang ayuda nga husto sang syudad. At pag nila husto kaya balila kay gingaan man sila tod sang una tong ayuda. Dalang kay aligasyon diri ni Malacad ang bugas hindi man kuno nila mapuslan kay hindi man nila makaon. Ang noodles expired man kuno ang kalabanan action bray no. Kaya pag diri ni Malacad gitipon to nila ang tanan sila nga mga gitpanghatag nga hindi nila makaon kay kung gusto ibalik sa syudad para mapakita ng ebidensya kay para ma-isla na bisang prebago pwede gid no. Ang bagay ni Malacad, ginado hindi maging kuno bastante ang ayuda kay tipilangadahan kasi mana ang wala sang trabaho kung biyaya action bray. Ikaduha nga butang ang session rin Malacad ito nahimo kuno basin ma-modify ni Mayor Bing Lunardia ang protocolo ko ng guidelines sa dalom sang MACQ ang konseriin basin mapasugtan nila ang 50% gyapo na mo ng panamagan nila sa to nga imbes libre sakay basin pwede ning 50% lang sang biyahe. Tiway ka man yapon pasero action dyan kay tiway man gani duty ang mga ga-opisina iban kag ang nagatrabaho sa mga malls action dyan. Ang iya direksyon ba ginalantaw nga mga pasero mo ibang ginapasugtan nga magtrabaho mga essential workers kag medical workers according to kay Malacad kung may 50% na reaction price sila na nabahala bala magkalokar sa sistema para magbaylo-baylo mga driver at least naragid nga hindi na sila mga wadaan sa bilog ng simana may palangitanaan sila action price kay kung amo ni kung libre sakay ang kakatabo is limitado kaayo ang magaan sa oportunidad nga makapangita sa kwarta aksyon rayan. Yari si Mr. Diego Malacad ang may kinamang sa atong interview kaina dito mismo sa area sa city o dang city aksyon right. Yung offload na lagi ang amon tali kay may nabilin pa sa pila kadlaw no mga pulo pa kadlaw pangayo kami tali kay mayor kag sa membro sang ISTF sang bugas kay mga driver na mo kun luoy ligi daw ga pangayo ang kabataan wala lagi makaon ayo pinsindihan nila tali nga sa nabilin nga mga inadlaw kung may arang gimana pa finisher sa driver amo nga magila pangayo lang. So may report kinamang na statement ni Sir Diego Malacad. Dito kay nasa lugar at yato man to nagkadto nakibot kami si Bacolod City Councilor Wilson June Gamboa. Nagpakita si Councilor Gamboa kag iya dito kay nagin palayag nga mo na nga dapat igan sang igtalupangod ang biyahe drivers kay sila ni ang isa sa mga direkta nga natragtuhan sining ito ng MECQ action right. Wala labot sina kaya matuli pabutsag nga investigahan tani kay nga amo na naman mapagkaon kay dapat ang tanang benepisyo ihatag ilabi na kung gintay dalom abi sa isa ka MECQ ang bano kung sudat aksyon na bayan. Ako din kay Gamboa titanan dapat dra ka kinahanglan sa publiko kay total na mo ng desisyon dapat ginihatag sang gobyerno action right. Yari ang kabaisang payag ni Councilor Wilson June Gamboa. Sa taong sa galing lockdown, i-restrict ko ang palangabuyan ng tao. Pagkaulan mo titya ang tao.
pagkaon, pinansyal, hindi atrasado pa, dili, kasi katatlo, may pinilian, ang isa nila balilan, may asa, hindi makaunang pagkaon, Action dyan. yes, Ano to kuno may mga pinilian na mo tambalya? bala may pinilian ko ng pagpanagtag action Bray, no? Aha. Sa pagidre, bagati imbestigahan nagigunong natabo sinidre nga paano nga naglabot sa puntong nga may mga baho or may mga expired nga mga pagkaon o mga noodles na panagtaga nga kung kaya may enough man nga budget para dala action Bayan. Sige. Marita gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Firing Line. Nabi patanisog punangaling oras ko nagapangilay na blang. Action Firing Line. Ariyo, may tisibak aksyon ang alkaline nga may ara sang ginatawag iyang Why na kita sang igo pang oras makaksyon sa aton siring nga pagpangalagad. Away ko na lang bot basa, I'm sorry, Bobo Santa. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team, standby man karon sa Action Night Patrol, with Action Eric Magbanwa. It is Action Brian Mordan, nagapasalamat gid, magilibati itabuas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Good night, God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.